alkalde, vice-alkalde, congressman, pati ng ngalan sa pagkakonsihal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang sa probinsya nga level, way patantos ang tunog ng ngalan. Sa syudad sa Bacolod, way pa naman. Way karong kumukbalo. Mayara sa ngalan, bantayin nyo lang sa nasiling ko pagkatapos ang first quarter sang tuig 2021. Ining kampanya makaaksyon sang gobyerno, kampanya sang atos ring okon ang pag-akto ang serbisyo ginahatag sa mga subong incumbent officials naton sa siring ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Sigurado nga isa ini sang himuon nga balasihan sa mga botante sa maabot nga 2022. Kung mayong performance mo yaway ka sa dapat kakulbaan. Pero kung pigaw gani, kag ginabantayan ka sa mga pumuloy kag botante, kada wag kita kung diin tong may mga lockdown kag pandemya makaksyon, di man sa kita ang opisyal sang gobyerno. Daw kuno apektado man sa lockdown. Pero hungod gali ka panagos puloyan kay man tabaran mag atag serbisyo sa yesri nga mga constituents kay malayo pa ang kampanya. Gagwa pala na sila kung magkampanya mo, di bla? 4:59, Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibas sa mga balita sa bahin sang lokal? May mga hitabo sa Bacolod kag Negros Occidental nga hindi man tanto makakulolba ang makaaksyon o kung makakilibot pero makakuha atensyon sang publiko. Una sa area sa Barangay Banago, dara sa Puno Banago, sa may kurbada, balada nga dalan. Baos sa mga hapon makaaksyon ang mga palahubog, ang mga mahilig mangosyoso, nagtililipon sa kilid sang dalan. Hindi gini malikawan ti simpre tawo man sila lang mga nga magpahimunong silid do ay manakita sila. Amat-amat sila nga nagtililipon sa dalan, nagsulusid bisan pa nga nagatupa ang ulan. Ang iba nagtabok-tabok, ang iba medyo naurungan. Anong nakitaan? Mga kaha nga may unod nga botilya. Siyempre ang botilya may unod nga beer. Ang beer ti Red Horse naglinumpat, nagkanahulog sa kilid sang dalan. Kaya ginakargahan sila mga kaaksyon nga salakyan. Medyo tumakingking, nagkanaula, sos hindi hamak. Kundi ang dalan sa Bacolod City, masabi ginabaha sang tubig. Subong nga hapon niya mag-aksyon ang beer. Nagbaha draw sa Puno Banago, Barangay Banago, sunod sa Bacolod. Ang kalabanan nga botilya, siyempre nagkalabuka. Ang unod nagkalaula. Ang mga tao, nagbulig sila podyot. Pag podyot nila, hindi buka. Sino ba namin ang podyot sa buka? Siyempre ang pilas ka. Ang podyot nila ang medyo mapulupuslan pa. Bow. Nagbulig man ang mga tao. Pahigad sa saring mga nagkalaula, mga kaaksyon nga kahasang beer para nga ang nagalinabay nga mga tao ang salakyan di masablagan, hindi mahalitan, ang hindi magka-problema kung trapiko ang hambalan. Gaulan, kaya na makaaksyon sa matabo ining magkalaula sang kahasang beer, way pero mga tao ay magkabatsyag. Ang iban nga pwede pa nga pusla makaaksyon ti siguro ayo man to sa mga tao nga nagbulig to pwede ko na, arawan, bato lang. Iban yuhum-yuhum man lang. Amo ng insidente, makaaksyon nga hindi kayo malikawan. Bangod sa posible ang nakita tadi, kakulang sa pagplastar sang maayo sa mga kahabla o kung sa ginakarga. Hindi niya bagong insidente sa aton. Damo-damo nga natabo ni Parihos Mansari dito sa area sa Bago City, nagligad nga bulan, di bla? May naula man to nga mga soft drinks galing to ya. Dito sa Bago City. Damo na ni makaaksyon sa mga insidente nga kaangay siri. Nagbisyo ang salakyan, pwede man na. Mechanical error. Human error, pwede man. Kaya kung kaysa makaaksyon kung hapon bla, hindi malikawan nga ang driver gakapiyungan. Mayara time in seconds lang piyungan ka. Sa mga nakapitik sa manobila mo, kibot ka ranas kalog ang salakyan ka na maniho mo.
Kaya mayara man nga rason maka-aksyon, alang-alang ang kinalabayan. Tirabi na maka-aksyon nga approaching ni sa kurbada nga dalan. Ang natabuan sa nga sading insidente maka-aksyon dira sa Puno Banago, Barangay Banago. Binalikuan nga dalan or base kung danlog ba ng dalan. Tangod kay nagaulan. Ano pa kinibas sa nga balita sa bahin sang lokal fast craft vessel halin sa puerto sang San Carlos, Negros Occidental. Wala makadak sa pantalan sang Toledo, Cebu. Alas 9 kainas ang aga ganit na pilitan nga magbalik na lamang sa ginhalinan nga puerto sa San Carlos, Negros Occidental. Ang rason sa niya mag-aksyon ang docking facility sa Toledo Port duay nagfunction nga aman bangod sa mabaskog nga hangin kag mabaskog nga ulan tila en tiyempo gyapon ang ginhalindan sa niya mag-aksyon. Ang fast craft bodlay sa pag-dock, no? Ining fast craft vessel nabudlayan sa pag-dock. Papilaban sa ka mga cargo ang stranded sa San Carlos kag Puerto man dito sa Toledo. Kuntani amo ni karga sa biyahe sa fast cut. Ining tanan ni mag-aksyon dalagi hapon. Sang malain nga tiyempo pero mas maayo na lang ni nga hindi anay magbiyahe, ipaiway anay ang pagbiyahe. Magpulo-pahuway anay hulaton ang maayo nga tiyempo antes magbiyahe para piyo-piho bala nga safe ag wala sa anuman nga insidente. Man hindi mapaktan mag-aksyon basta gani galain tiyempo ga ulan baskog hangin kag ala kagid ya ka duso gid nga magbiyahe balang-alangan kas tunga sang lawod kag bundakan sang grabe nga pagbubo sa ulan plus may hangin pa dira nagakabutang sa delikado nga sitwasyon. Kaya mas mayon na ni nga huway lang anay hindi man ko importante ng laktan nyo wala tabwas o sa masurod nga adlaw nga magbayaw-bayong tiyempo. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal, atensyon sa mga kawatan. Bantayan na kamo sa maayo. Mga kawatan, hindi sa kagamitan sa balay, hindi ang mga snatchers, hindi ang manog pickpocket, kundi ang mga kawatan sang power sang kuryente o kon elektrisidad. Una sa balita, una sa aksyon. Ang balita nga ang DILG nagmando sa Philippine National Police kag local government units. Mga LGUs daton, mga banwa kag syudad patir probinsya sa bilog nga Pilipinas maka-aksyon na nung bando. Dapat magpangusisa kung sino ang tao o kung grupo sa likod sang pagpangawat sang power sang kuryente. Kung makilala, dakpon, kasuwan kag prisuhon, amo nang ginatawag nga pilferage. Pagpangawat sang power sang kuryente halin sa electric lines, ang hambal ni DILG Officer in Charge Bernardo Flores Jr. Ang pulis kag LGU ang magabuligay. Magabulig sila sa Electric Distribution Utilities, ang EDU. Agod inspeksyonon ang mga electric facilities. Pinahan ang mga kawatan sang power cables kag mga sa likod sang rampant nga paghimo sang illegal jumpers. Ining illegal jumpers ang magining perme katabo sa mga naga-inikit-ikit balang puloyan. Pati gana sa bilas sa ka mga merkado mo. Bayo nga mention di ka merkado ha. Basta sa merkado may katabo ni mga action illegal jumpers. Mga informal settler communities. Hindi lang kinabatay sa power sang kuryente, hambal sa nga DILG. Nagod may mando man ang DILG sa PNP kag LGU. Nabuligan ang electric distribution utilities. Agod madula ang obstruction, busilingon ang mga sablag sa electric power lines. Bangod may kasuguan nga dapat i-implementar. Tining kasuguan ni daway ni tanto sa unto mo kay mantika kalipat lang nga manog-implement siri. Mayara sang layi kitas Pilipinas Anti-Obstruction of Power Lines Act.
Bot silingon nga kung may makita ka mo dira nga sablag sa power sang elektrisidad, power sang kuryente, pwede gid ang makakas. Hindi na pwede nga halat na kapatiner. Kita mo na mga kahoy na tondori sa dalan. Dalan mga ka-aksyon nga may kuryente. Ang kuryente hindi na kitaon. Or ang kuryente ginasimbudan lang sang ginatungtungan sang sanga. Nagasimbod sa sanga. Nagaburabod sa sanga. Man mayara kahoy, mayara tanom mga ka-aksyon nga iya sining nga sanga, iya galatay. Di ko makita na mga ka-aksyon dapat ka kasuna, hindi gina pwede. Kamayara kita sang Anti-Obstruction of Power Lines Act. Sa lipot nga siguradon mga ka-aksyon, ang mga kasuguan kontra sa mga illegal nga aktibidad. Angot sa power sang kuryente akong elektrisidad, dapat subong istrikto nga ipatuman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang mangin kaladlawan diri sa ulihi mga ka-aksyon, tangod base sa ulihi, ang resulta sang patigayunon nga inspection o kon investigation pagpangusisa sang DILG kag PNP sa bulig sang electric distribution utilities. Ang resulta sa ulihi bla ang magwa mga ka-aksyon ngalan mismo sa mga kilala nga tao. O kon base hindi gini posible nga matabo nga base kon sa ulihi may ngalan mamalangar mas gobyerno. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dapat tuway sang pinalian di kumayara gid ang pag-aksyon papanaugi sang kakaigo nga pinalidad ay layiman kabay sa Pilipinas, kasuguan manis Pilipinas ginapatuman naton. Dulaan yung Pulo Padrino, dulaan yung Kolo Kumpare, Kolo Kumare. Samtang pagkidibas sa nga balita sa bahin sang nasyonal. Double, dobli dapat. Dapat pala nga dublihon gidang pagsuksok sang face mask dari sa Pilipinas. Amo ng pamangkot makakson kamanti nagligad tumahaw ining balita nimo. Nga dapat kuno dublihon ang pagsuksok sang face mask bagod man sang bag-o nga variants sang COVID-19. Lipay naman ang mga negosyantes face mask magamuna magamuna plastada makaaksyon. Kay damo to sang kumatol ang ulo. Damo sa mga nagkolorinot ang nawong. Bangod ti sa isa pa lang daan ka face mask makaaksyon. Medyo nag-antos ng kalabanan ano payahan kon duha. Siling na sila nga isa, tama na, duha, sobra na. Pero subong mga ka-aksyon ang Department of Health ako na DOH. Mayari din isang pagklaro. Ang siling sa nga DOH sa spokesperson nga si Maria Rosario Vergere, piyar ka nga mas, medyo mas sikat pa si Vergere isang sakay Doki, no? Kabagay, ti basi kung uyaman si Doki maghalag ka wa permi sa balita kaya manti damo kadaan sa grupo nga panawagan sa pag-resign niya. Kaya mo nga si ati sa bagay ti si Parigere ano mo na spokesperson mo siya ang humalambal sa departamento pang ikayong lawas sa Pilipinas. Tiambal ni Vergere Marcaction Waay pa nagarekomendar ang DOH kapag soksok sang doble nga face mask. Ay wala pa sang ebidensya. Nanong ebidensya? Waay pa sang ebidensya nga ang pagsoksok doble sang face mask epektibo. Ang bal ni Vergere Marcaction ang single face mask okay na. Bangod ini nagahatag sang 60 to 70% protection. Pati face shields kag pagatuman sang social distancing naghatag sang total. Kumbaga sa mathematic pa, equals 99% protection. Daw pa sa ayon sang habon ba? Una sa balita, una sa aksyon. May bilin pa naman galing nga 1%, no? Embal nila, kung naka-face mask ka, single face mask, nakasoksok ka face shield, plus social distancing, 99% protection na. Ti, siling ko daw, habon ni gani. Nga commercial, nakakuha sang
Higko sa lawas 99%. May 1% pa. Yudihan. Daw mo ang presyo bla sang ginabaligya sa mga establishmento komersyal bla, sa mga mall bla. Di bla mga RTW da. Kita nyo da may kisama ginabaligya tag 99 pesos 95 centavo. Tiga kita ka mambala mo malakal ba o brato ay ka labot shin. O ay sa kabulo 5 na lang mag-shin. Una sa balita, una sa aksyon. Pakagata nga presyo. Amo niyang gimmick mo o negosyong paghahambalan. Ihambal nila okay na ni 99% protection sa isa ka individual. Sa mga nagakulos mo ronda sa makabati sa malita nga dapat magsuksok doblehon ang face mask. Alumpawan na gawa. Hindi sa nga kabalaka. Kaya balsa nga DOH, why pa kami nag-recommend? Why na sang problemahan da? Ang isa, okay na. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga kilala nga personalidad sa Pilipinas nga kapatay, kapyar ka mo sa ring bulan sang Enero, kadamo sa mga kilala nga personalidad, no? Nga nagkalamatay. Daw hindi mayong 2021 magamuni. Kay una pa lang ni nga bulan sa nga tuig 2021 mo, damo na sa mga nagakalamatay nga kilala nga personalidad. Isa bagay man ang ginasiling nila, way mas nagabato, way mas forever the responsod sang Pilipinas sa sa bilog ng kalibutan. Silin nila pati ganay salsalon ginakatuktukan. Sunod-sunod ang pagkalamatay sang mga kilala nga personalidad sa mga bulan. Sa mga adlaw makaaksyon mga opisyal sa gobyerno kag kinalaman nga mga tawo nagakasubugid. Bangod sa pagtaliwan sang ginatawag Crusader. Survivors Perception sang Philippine Criminal Justice System. Mas nakilala ini siya sa VACC, sa Volunteers Against Crime and Corruption. Kasi Dante Jimenez, tiamon isang founding chairman gid sang VACC Makaksyon. Nag-chairman man siya sang Presidential Anti-Corruption Commission ng PACC. Ang idya tiuben pa ni sa aton kung nari ka sa Pilipinas. 68 anyos, ginamatyan niya, aortic aneurysm. Makabati ka mo sa ring medical ward, sinundumduman nyo. Aortic aneurysm, correct? Di blando dumanyo si Dasira. Christine Dasira, pariyo sa findings sa kamatayon sa flight attendant nga si Christine Dasira, galing pamilya to, wag itong pati, no? Islang pati nga mo ito yung namatyan Dasira, no? Galing kamati, experts na ang nagpagawa sang findings makaksyon. O galing kay Dondi Blapino, kay damo sa gaduda mo. Unabis kadaan ang mga ginakasahan to. Hindi to basta-basta nga pamilya. Kaya mo ng justice system naton diri sa Pilipinas, why kitag sila nga hindi among findings, why man kitag sila nga amugid. Pero ano pa bang mihimo naton di? Kaya mo ning dalagan permis ang sistema sang ato sa dipungsod sang Pilipinas. Balikan ta sa kaso naman ni Dante Jimenez Makaksyon. Hindi niya kontrobersyal ang kamatayon niya. Bangod niya posible may ginabat sa nagadaan siya masakit o kung bangod sa iya sa edad nga 68 anyos na. Porte ka hektek sang trabaho ni James ni Dante Jimenez, di mo? Damo-damo sa mga ginauyatan nga gadaan nga mga dapat sulbaron agentog yan sa iya ang ato sa gobyerno. Tisa Jimenez Abinyo, dari sa Aksyon Radio Bacolod, abatian man ni sa mga ka-aksyon sa masabi sa mga interviews. Kagini sa interview dari sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Now si Presidente Rodrigo Duterte, nag-appoint man sa iya bilang PACC Chairman. Sa Enero tuwig 2018, ang PACC gintukod ni tuwig 2017 maka-aksyon 2017. Sandi gini sa Executive Order number 43 ni Presidente Duterte, ang mandato siri agad buligan ang presidente sa pag-imbestigar sa pagbista, hearing lang natawag, pagbista sa mga kaso administratibo, primarily involving graft and corruption, kontra sa tanan nga mga presidential appointees, kumbaga special ni
Special niya ang pagtukod sa nga PACC kamayara sang ginapunteriya gid ka ginasentruhan ginahatagan prioridad nga bagay. Muling pagtutok nila sa mga ginakusahan sa kaso nga pagpangurakot nga mga presidential appointees. Di kon basihan naton dako ganyan papel ni Jimenez sa panggobyerno sa Pilipinas. Bangod sa una bes pagka-eksperto niya, gina-appoint man siya gani bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang ginatawag nga ICAD sadtong Pebrero tuig 2020. Kung may ICAD, sino doon naman nyo? Kay nagkontrobersya maning nagkontrobersyal maning ginatawag nga ICAD ni Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Di bla ginbutang dari sa nga posisyon si Vice President Leni Robredo. Ante daw grabe itong question kag medyo suya ang opposition sa kampanya sa Duterte administration kontra illegal nga droga ti ambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Sino nga suya na sa okasyon niya kagaan ta ka posisyon ikaw da pongko da sa ICAD. Kundi si Vice President Robredo to mag-action. Ang ginbutang mag-action, tiwa ito magdugay. Ay, linaliay ka, lainay man to mag-action. Kinkakaso si Vice President Leni Robredo. Kaya mo nang ginbulo si Jimenez. Gin-appoint sa mag-action sa tong Pebrero 2020. Ginbutang siya sa saling posisyon bilulan ang naligad. Sang si Vice President Leni Robredo ginkakas ang pamangkot diri mo niyo may ara manayahan pareho ni Jimenez ang abalidad nga pwede magbulo sa iya sa mga sentro sa investigasyon nga wala pa matapos kag nagapadayon pa abi. Labi na sa mga tawo nga ginaakusahan ayhan subong ti sila hindi man sila dapat maghihong kamatayon niya sa tao mo. Ang ginabot sa lingon naton base kung mambalin sila nga kung wag man sa magabulos na kay Jimenez pareho sa balidad ni Jimenez da. Base kung na po solusyon taning kaso ni nga napakatubang naton. Base balay bulos kay Jimenez pigaw ang abilidad o kon pwede man nga base ang ibulos sa iya ni Presidente Duterte kung may mapilian gid sa Presidente Duterte diri sa ulihi. Kasi grabe pa ang expertise kag masubrahan pa ang performance ni Jimenez. Una sa balita, una sa aksyon. 5:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, pasiblatan tabing balita sa luwasang Pilipinas mag-aksyon ining balita ni pwede niya magkasiling kita nga medyo makakululba ini. Ngaman makakululba para sa tanan nga tawo sa kalibutan, tidaw pareho man na niya mag-aksyon sa COVID-19 na mapiktuhan kung hindi naton mahandaan sa temprano pa. Anong balita? How may pandam dari ang pungsod China. Kilala natin naman kung ano ka poderoso, ano ka impluensyado nga pungsod ang China. Di ba? Pila ka impluensyado nga pungsod sa bilog nga kalibutan ang pungsod China. Kung puwersa sang army yung paghambalan, China nga pangunada. Para sang pinakagamanan kaya pungsod sa kalibutan maka-aksyon ang siling sang China. Sa unang pungsod, ang unang pungsod ng punteriya, baling pandamya rin ka sentro sa Estados Unidos. Kaya magsiling kita Estados Unidos maka-aksyon, aran sila sa top 5. Sunod gani ko sa China mo, o kung sa Russia mo, kung pinakapadirusog ka pinakagamanan ka pungsod, ang paghahambalan, ang ginpunteriya una diri sa pungsod China. Among Estados Unidos o kon US mga kaaksyon. Ang siling sang China, hindi lang US ang ipanaban ni pati iban pa nga mga nasyon sa kalibutan. Halin sang China, halin kamo, biya kamo, hindi kamo magpahilabot sa South China Sea nga issue. Hindi magpahilabot sa sigarot o kon gamo sa South China Sea. Ang problema siling sang China, dapat solbaron nila nila mismo sa tunga sang China. Kag sa mga pungsod nga nagaklaim sa among teritoryo sa simple diri nga sugilanon, ang mga wala sang labot nogay hilabot. Si Chinese Foreign Minister spokesperson Zhao Lijian among nagsiling sili
Matapos ang ila sa nga pagsugilanon, nanday Philippine Foreign Secretary Chodoro Locsin Jr. kag ni President Joe Biden. Akon ang bag-o na appoint ni Presidente Joe Biden sa US na si US Secretary of State Anthony Blinken. Newly appointed din siya ni US President Joe Biden. Ining si US Secretary of State Anthony Blinken. Kaya si Blinken kag si Locsin magkaaksyon ng kistoryahan ay pagi sa communication lang Si Blinken magka-aksyon. Ang gwa sa niya magka-aksyon, doara yung pangapin ni Blinken, ang sang US ni. Sa pungsod Pilipinas, ay para sa iya, reject nila ang massive sea claim sang China. Kagin defend, pangapinan ang Manila maka-aksyon sa sining disputed waters. Ba't nagudugay na ng problema? Yang pungsod Pilipinas maka-aksyon kung sa mga sapat pa langaw lang niya. Kumpara sa China, ang China karabaw, di maghulo kung kisagaling ang karabaw, kung maghulon ang langaw sa likod sa karabaw, kagluyag sungayon sang karabaw, hindi sa makaigo sa langaw nga kalupad-lupad ang langaw. Mo silingon mas nakuulo magiling langaw, no? Bayo mo sa mangita ideya. Kung bayo mangita ideya ang pungsod sa Pilipinas. Base sa ulihi, matakan maning China, alihatag na lang ang ginaawayan ng teritoryo sa Pilipinas. Alas 5:24 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa naman ang ato sa mga kaksyon sa mga bagulaman din ang nakabugtaw. Kag sa mga himos na sang ila sa ring palan niya punon. Sige, alas 5:25 sa ato sa ring pagpanabalik kibalon tara detalye sa mga balita. Sa ato sa ring mga aksyon na unit reporters. Right naman tinguan naton magka-aksyon nga ma-follow up ang ining sumunod nga information dari sa aton. May kaangtanan sa aksidente na naman. Sa isa ka lugar dari sa Negros Occidental, report ka na ba aton tabaw pulo pasinsa sa mga nagatimo-timo nagakaunda. Pero wasak itong ulok, no? Ay, 3 ka mga pilason. Yung magsiling kita wasak ulo, mabuhi, panayhan. Siyempre, kung nabasak ulos ng tao, di patay automatic. Tinguan tama kakson sa ato sa nga pagpanamalik. That is Action Reports after edition 526. Cellphone Plus. Sa ato sa nga live stream, Bea Jonathan, Good PM Max Marlon, Alex Fuentes listening, watching, Anthony Jones, Javilio Siblano, good afternoon, Llewellyn Payomo, good afternoon Bacolod, Trixie Ibosio Gabonitor, Jocelyn Libon Despojo, good afternoon Max Marlon, katugnaw sitwasyon subong hambal ni Trixie. Elizabeth Malakagamala, good afternoon Action Marlon, and to all the avid listeners, especially to Malaka family, happy weekend and keep safe everyone on Ready Saturday. God bless us all. More power to ARB number 1 AM station. Ana Andrea Famoso, good afternoon. Rosemary Cruz, Hello Action Radio, good afternoon watching from Sikihor. Roby John Vinsok Bintik, Trixie always Ked Gabonitor. Rosemary Cruz, Axomarlon, good afternoon sa Batiliano and Lopez family. Rinaldo Poderoso, good afternoon Axomag. Greet ko lang happy birthday, Runa Poderoso. Thanks. Ano man ito to, Ray, bago kagabi nag-una kakwada. Kay may nag-ano ako hina, physical examination. Giningagaw ko nga considering nga fasting action hen, do tayo lang ko maglapaw sa 12 hours ba? Timing lang kayo daw katawhay lang kayo na. Thank you, gina. Alex Armonteza, sir, mayong hapon. Monitor lang from Masulog to, Biak na ba to? Alex Armonteza, sige. Homalubina, good afternoon.
Mga uhaw sa Lake Corban na sila, Sir Marlon. Oh. Basta hindi sila mag-inom tos kilid sa dalan. Dalon las balay na pwede dito. No? Kay pwede pa man subong ang pagbaligya mo until 6 p.m. pa. Oh. Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Madrid, 24/7, Gabanitor, Sir Marlon, lihog lang ko na, muno sa ila. Thank you, Gid. Kung hindi malimpyuhan na sig maayo ang dalan, daog naman ang motor vehicles inspection, lupok goma mo. Liza Castellano Parungaw, good afternoon, watching from Cabanatuan City. Dimlar K. April, good afternoon. Listening and answer modules. Gas answer amo ning kon mga ginikanan sa bongga. Dimyar, bata pa ni si Dimyar. Okay. Jen S. Oasis, sir, good afternoon. Christ Kerry Paul Javier, good cold afternoon, idol Sir Marlon, watching live from San Enrique. Shout out sa taran-taran ko nga kasimanwa, halogi kita, salamat ka speed. Zuraida Lucero, good eve to all either number 1 radio station. God bless you all. Salamat gid. Kay Zuraida Lucero nga nagakilala gid sa Akso Radio bilang number 1. Number 1 gid man, manang legal nga number 1 kay base na sa survey. Alex Montesa, 100% na Sir Marlon kung may upod alcohol. League Gay Villaris at Subar. Good PM. Gabonitor gid always watching FB Live now. Ramon and Lucy, Kyle Bembem at Subar sa nga talok. Thanks. Patay gani hinuptanan ko nga kuring kay wala lang ko kapuli pila naka days. Sila pa nga gabunan, Sir Marlon. Athea Kim Eriman, good noon. Ani Rose Fortaleza, pwede ko kahangyo sa inyo kay akong tiyo panagat kagahapon sa gagahon nahulog kuno ang iya balunan sang tubig. Ginlumpat niya na dula siya. Uy, hasta subong wala pa makita. Amon ad sitio Balangigay, Barangay Miranda, Pontevedra. Pa-record anay Ma'am Ani, no? Rose Fortaleza sa Pontevedra PNP, no? Missing, way pa makita ni. Sige, para at least mabuligan sa kakabulisan. Sige, Angela Liarte gayon dato. Tomas Bronyula, Associate Alunan, Ima Alcuela Kelstrom Axomar, greetings from Sweden. Jenny Olati, pa shout out Axomarlon. Si Jenny. Taong sambok ni Jenny ba? Pink. Almorato Elmer. Monitor lang kami di sa Barangay 2 La Carlota City. Yumi Eber patami ako sa Marlon kay nugnog sang La Carlota City pamati gid subong sa ibo programa yung hapon. Juliet de la Cruz La Guardia, happy listening to De La Cruz and La Guardia family. Keep safe everyone. Nadine Yolo Villanueva, good afternoon Sir Marlon. I'm watching now. More power. Sige, thank you. Iban balikan ta naman dugay-dugay.
pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka bala. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:34 Action Radio Philippine Standard Time. Ginatingwa nato ng nga makontaka. Tawagan ang isa ka police station diri sa Negros Occidental. Tagod man sining sumunod diri sa aton nga mayara sang aksidente nga nagaluntad maka-aksyon biktima inis tatlo taran ka mga persona. Ang isa daw lalakid katama ang nadangatan. Sige. Duga-duga i-try na to kaya di pa makontak ina sa communication sa sinigad nga material ba masako-sako bla. Oh. Antes aton kantuan ang report ni Action Art ay hopon dari kita anay ho. Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory. Ang apilar ang Commission on Election o kon COMELEC Bacolod para sa mga luyag magparehistro. Action Radio City Hall Report. Ibalaw nato detalye sang sa nga balita sa report ni Action Art ay hupon sa Bacolod City Hall. Action Art, maayong hapon please Kevin. May hapon Action Marlon ang appeal karon sa COMELEC official direction sa Bacolod nga si Attorney Katrina Trinio. Amo ang ginadirekta niya o kung gina-address niya sini sa mga nagapa-schedule bala Action Marlon kag nagapa-reserve sang slot para iya sa pagparehistro nga sa diin ang ilas ni pagpa-reserve ginapaagi sa online appointment. Kay naobserbahan iya ni Attorney Trinio sa sining nauna nga bulan sa 2021 ang nagakadto o kung himo sang pag-akto sa ila sining set na schedule pilang nahot lang sa kapin 50 daily nga naga-apply online appointment. Tisiring niya nagarabot 50 ang nagapa-reserve sang slot everyday. Pero ang problema kay ang nagakadto tag 5 lang tubtob anom kabilog. Kon kaysa sila niya ang pinaka mga may interest kontani nga parehistro sila nga law kag nagpa-appointment pagi sa online hindi nila maakomodar. Now ang isa pa gid nga obserbahan niya ni Attorney Trinio sa sining nauna nga bulan sang Enero,
first and second week magud sa tong maulanon nga Tiempo Action Marport dutay lang ang nagkaradto da no nga nagparehistro sa din ara lang kisa sa 50 no man paregister pero lately ang record nila sining simana may ara na ya no sang papagmatamat kapag taas ang numero. So ginapabalo niya liwat ka ang registration magapadayon ini bagod Setyembre karon nga tuig no bulan sa Setyembre karon nga tuig magatapos ining voters registration kag nagalaom siya kati damo sa mga bakulod nun ang magaparehistro. May pinaman ka mga nakita nga faktor si Trinio kung nga ini ang mayara sang pagnubo. Yari siya sa aton interview. Nubo, Bidman Action Art ang aton nga nagakadto sa opisina, no, nga nagaparehistro sang last week, no, pero this week do medyo nagamatamat naman siya damo. Siguro kay di manain ka ng Tiempo bala. So hindi man magkakinadto siguro sila sa COMELEC para magparehistro. Kagahapon, no, nga registration namo ni 67 tapos ang previous day mga 90 no amo lang siya kung sa December nag-range siya 100 sa first week second week sa January medyo tutay man ang nagakaladto nag-average lang kita 50 per day no pero this week medyo nagdamo naman kita sa registration kay tungod nga nagligad nga semana to nagainulan man bala hindi man maayo ang Tiempo so basi isa man sa mga factors man nga nagnubo siguro ang aton nga registration plus syempre basi iba nahadlok pa magwa nga damong tawo tungod sa pandemic siguro man isa man sa mga factors na na-consider naton isa pagid namon ka problema Action Art kay ang sa online appointment na siya nagka-reserve kita 50 slots for the online appointment na siya, no? Pero they have to go kaya gihapon sa COMELEC office para sa ilang biometrics na capturing. Ang problema talang sa online appointment gidiya, hindi tanan nga naga-avail sa online appointment, nagakadto diri sa opisina on the day and time. Son Marlon, sa nga parayag ni Attorney Katrina Trinio. So sa iya, kung hindi ba lang siguradong ang inyong ginpa-schedule dira paagi sa online application, agod magparehistro sa schedule nga pag-audit nga makakadto kamo, nga mas malaming mayong hindi na lang anay magpatigan sa appointment via online, agod nga ini ang ma-avail man sa pilayag ka interesado na mag-parehistro sang timprano. Palitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Art Taihupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Action Art, importante na nga mahibaloan sa mga ka-aksyon nato na hindi na paghulata ang deadline sa nasiling ko na kay kabudlay baya subong basi kung mayara ka mo sang mga requirements pablang why ninyo secure kaga sa deadline pangadla ka mamakadto yaon ka mapangita matapusan ka mo sa deadline di na ka makahinga o restro. Tingnan na pangitaan parihot man sa ato sa nga komisyon sa nga COMELEC ko nga hindi bala mawasi ang mga nagalabay nga mga adlaw agod mas rin dalasang halit sang COVID-19 pandemic di online appointment sino sa inyo ang plano dara nga magparehistro sa kinatuwag nga online appointment i-process nyo na sang mas temprano pa. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:42, sige lang kung dito na malabutan ang gina-follow up natin mag-action nga isa ka accident somewhere dari sa mga southern Negros. Tutok lang karon sa ibang sari nga mga news and public affairs ang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Sa action na farming line ay importante man yung babaluan no grabe de kon magkumpirmar eding nga balita sa ring panibag-o naman nga aksidente mag-action. Stay healthy, live better. Pagi sa life extension na vitamin D3. Ang vitamin D3 importante ini
Ibalon to action hence ang report may inisal nga detalye na ato sining patrol with action and defensor may angot sa sining ginmunot ang aksidente dire sa may southern Negros. So porte naman ikon amo ginentabo sa isa sa tatlo ka mga nagkalapilasa no. Una sa balita, una sa aksyon. Sa patrol with action and defensor action na mayong hapon please kamin. Yes, action Marlon, mayong hapon sa itong mga ka-action. Isa iya ka vehicular accident action Mar ang nagluntad. Nila mga hapon, mga alas 3:40 sa pagbulubanta sa kapulisan sa Banwas ng Isabela. Since nga nakabaton sila sa information, mga alas 3:45 man subong nga hapon action Mar. Napunta diin, isa na rin ka motorsiklo action Mar. Ang involved sining aksidente, kag tatlo ka mga nagaangkasanay. Subo-subo dari kay ang driver patay gid reaction mark Uy. sa initial nga information na wasak gid ining ulo ni Bao. action mark. Ang duha niya ka mga kaugdanan pero swerte ini kay guro gagmay lamang nga mga injury man ang ilang nga naangkon amang ti nagapabilin sa hospital action mark. Sa initial nato nga information nga nakuha man sa investigadors sa Isabela PNP in person of Police Staff Sergeant Gilbert Gintugaw. Kung sa diin ang ining tatlo, ang driver ginkilala kay John Ray Atunes, 23 anyos. Ang angkas niya mo sanday Andriana Somo, 26 anyos. John Marvin Valenzuela, 15 anyos. Padulong inis la punta ni Action Mar sa Banwa bala sa proper gid sang Isabela. Kay sa initial information nga nakuha ni Sir Gintugaw, may bago lamang sila nakabaton sa ilang sweldo. Since nga initial information, ining tatlo mga nag-ubra sa kampo action Mar. Galing kay ti antes pa man ang paglagaw nila padulong sa Banwa sa Isabela, allegedly nakainom-inom na inis na nga tatlo action Mar. Natabo samtang nagabiyahe along dra sa National Road sa Barangay Tinungan, nagdiretso ini sila action Mar sa isa iya ka steel post ka nagdidto nagbunggo nga mo naman ang gintunaan sang kamatayon sini dead on the spot ining dead on arrival sang gindala sa hospital ining si John Ray Atones. Kagati amo ni na mention kuman kagina pilason ang duha niya ka mga kaugdanan. Kay ang area dara gadi action Mar kung hindi mo masweto ang dalan. Dito puro balda kadra kay medyo curve na dagali ang part action Mar nga naluntaran sining aksidente. Dito kung baga self-inflicted do galing kay subo-subo may ara sang isa ya kabuhi nga na dalahig man or na dula napatay Amo ni driver. Sining ang motorsiklo action Mar. Duwa gid action an nagaangkas sa motorsiklo. Mark again. Bali tatlo sila, isa gamaneho, duwang kangkas. Yes, action Mark. Amo na nga plastada sa nga gintawangkot man naton sa Isabela PNP. Ti subo-suwa mo ng plastada kay ang isa sa ila lingaw-lingaw malang kuntani. Kay since nakabaton sa ilang sweldo, galing kay mo pa to ang ginhalinan, gintunaan sang kamatayon sining driver 23 anyos. Action Mark na muno ko ginang isa ini ka menor de edad 15 anyos. Anyways, then gandala ang duha ka mga wounded. Action Mark. Ang duha ka mga nagkalibilasan diyan nga ospital sa lagin Dito lang dala. mismo sa Isabela. I since nga minor man lang ang ilang nga naangkon nga duha, I think natamaan gid diri amo ang driver Action Mark. Sige. Ay ang dugang sinikaron nga detalye kaga nga aton man nga kompleto man nga tingog mismo sang investigators sang Isabela PNP pamatian sa pilaman ka mga public affairs program sang Aksyon Radyo Bacolod. Balita gikan sa patrol, una sa balita una sa Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report sa nga to sa nga patrol action and defensor ti aksidente hindi malikawan. O pwede gid malikawan ko nagahalong lang no. Ti wa man sila sang kaengkwentro, wa man sila sang nasugata nga salakyan. Dra sa area sang barangay Tinungan. Ang nagamaneho gid sang motorsiklo magkaaksyon at tamaan kay nakabunggo sa steel post. Ang ila sa nga motor wagid makaluwas dead on arrival ining driver makakson sa ospital pero nakaangkas nga duwa
sa likod di ara ginabulong pa sa ospital diraman sa may Banwasang Isabela. Along lagid kay sarog danlong sa bunsang dalan. Bisan di man simentado man danlog gina basta kun basta naga ulan maka-aksyon. Syado kadelikado sa dalanon naton. Labi na kung way ka sa soksok nga helmet, violation nga na kung way ka helmet nga maghalag ka maniho sa motorsiklo. Alas 5:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa mga nagproblema naman sila sa atay. Hindi may pamatsagan garoyod may aragal isang diferensya ng sa atay. Ina resulta sa madabang mga toksin sa inyo sa lawas. Higko biya kung sa aton pa. Damo higko lawas ta nagaresulta ina sa malatian. Higuon niya man ang ato sa atay. Ang ginarkomentar naton mag-aksyon ang DTX 500 capsule. Napamatudaan sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na kamo plus medyo taas blood sugar nyo DTX 500 ang sabat sa makakasong sa problema nyo. Standby, balik kita pagkatapos rin. Mensahe sa live stream si Yumi Eber, okay, thank you. Juliet De La Cruz, La Guardia, good afternoon. Happy listening to De La Cruz and La Guardia family. Keep safe everyone. Nadine Yulo Villanueva, good afternoon, watching now, more power. Mel Churita Ferrer, good afternoon, Aksamarlon. Derwin Maalat, good PM Aksamarlon, watching live from Doha, Qatar. Leyan Francisco, mayong hapon Aksamarlon. Watching live sa Bikutan, Taguig City. Ginatamyaw ko na ang Carmona kag Francisco family sa Paraiso, Talok, Bagos City. Tag-os da ang Aksyon Radio sa Balay. Sa Talok, Bagos City, katag-os kita. Leyan Francisco. Sige. Chinchin, ang balya si Eric Rojo Asyado, mayong hapon ng Sumarlon, monitor ko dali sa Cavite, Leog Tamyaw, pamilya Asyado, Rojo, magdato kan Yada, Hililang, mula si Kakinopaya family, sa barangay Pandanon, Silos, Morsha, sa tarang nga makaparintihan tada sa Morsha. Jen S. Owisser, Chris Vilma Trias, good afternoon, watching live, East Home 3, Barangay Estefania. Great ko lang, Zero, Montoya, Subido, Trias, Arsenio, Tesoro, Hinko, Olvido, family, God bless. Salamat. Chris Vilma Trias. Judy Florentino, mayong hapon ng Sumarlon, Gaparo, Orok, Pamatigid. Sheila Lagos, palihog lang tamyaw kay Lovely Famoso sa Fausto Garment. Nga monitor gid. Salamat ta Sheila. Good. Martin Aliling, good afternoon po, watching from Imos, Cavite. Susan Gonzales, listening. Ronilo Rodriguez, magrit lang kay Diding kag Nicole sang patio bago sang bago sang Mao. Okay. Bing Mallorca, good afternoon from Don Salvador. Benedicto, halos sa kay Glyn Marie Mallorca. Alas 5:52.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat. Ito sa 9 sang gabi. Magasunod na Aksyon Balita. Evening edition dugay-dugay o sa mga nagpapa sa ilang sa mensahe sa ato sa live stream. Damo pa sa mga nagpapa. Susan Gonzales, Rini Boy, Chevalier, mayang hapon, Renilo Rodriguez, Magret lang kay Diling kag Nicole sang patio kon Bing Mallorca, Del Salvador, Benedicto Robert Roma, watching from Isabela. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon and Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.